sa Dumangas, pulik Lilo, dala ka sakyan, pagbalik mo, no? Dumangas, pagsaka mo mula ng bayran mo. Pero pag halin ka din sa Bacolod, yung manaaw gato sa Dumangas, why ka na to yung bayran? Pero kung sa private naman, saka pa naog, may arastre kang bayran. Saka pa naog, may ara ka sang arastre nga bayran da. Oh? So, ti pag saka mo arastre, pag naog mo arastre man, kasi kung ano niya man, no? So that's why nga ti dapat gid ka kung tani nga kung mo na malang na nga agil-il na malang na ang pamanakat sa gobyerno sa aton nga mga perto, ti pamanit sa na ipapipipit na lang na. No? Sa mga businessmen, no? Mga negosyante na tondre, ti makumpit pa tayo nga, sos dahuluson kita gani. Ti waya, no? So gani, kung sa bagay, ti okay naman lang na, at least dito may konbla, may araman ta choice No? So ini nga benepisyo man niya dra makabenepisyo pro pandan gimana sa may mga transaksyon da, no? Kag ti may kwani, no? May mga kapatirusan dito sa Gimaras or Pandan, vice versa. Well, temo na ginapabalotan sa publiko, okay na, ano, open na, no, ang Pulo Pandan Port na magserbisyo sa mga pumuluyo. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. Diri kita naibla, no, sa sining pinakulihing resulta sa Pulse Asia. No, ang panawagan ni sa ibandi False Asia, false bala as in FALSE, no? False Asia. Pero kung basamo ni sa Pulse Asia, no? To spell out PULSE. Asia, no? Pulse Asia Survey, no? Tinano ni gapanglakaak naman guro sa BBM dio. Kag namintina daw ay pagbago. Sa survey. So, ini gikandak last April 16 to 21. Ito kung may magwa pa nga survey ni last week sa April, no? Sa ibalon niya ton karon. Sorry. No? Presidential, vice presidential and senatoriables. Oh, grabe. No, da makibot ka man. No, sa mga senatoriables nga nagsininaka ni Islas Bo. Grabing pag sang pick nila yan, no? So ano kay itong term attorney sa kay pili ni Robredo ban, no? Sige. Balo tayo sa pikalinya attorney Joe Max Ortiz sa pikalinya. Attorney, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce sa aton dira maukod nga tagapalamati sang Bombo Radio, mayong gabi. Yes, attorney, no? Ang Pulse Asia nagpagwa na sang survey dated April 16 to 21, 2022, no? And ti daw ay kuno sang movement diri when it comes dire lang tabi, no, sa una kita, no, sa presidential candidate, no, Bongbong Marcos and former Senator Bongbong Marcos and Vice President Leni Robredo, no, nang imo nga paglantaw sa ni the attorney. So it could be that this would be the last nga survey before pa man nga ti maka katsaap kita sa May 9, 2022 elections next Monday. Actually, Bombo Ponce, sa Pulse Asia, base amo na ni ang final survey. No? Ang SWS, wala pa man makapagwa. But historically, ang final survey, nagagawa niya 5 to 6 days before. So, iniya 7 days before, nagwa na. That is why ang survey ni, April ang survey, pero subong na lang nakapagwa May 2. In the same way, nga ang nagliligat nga survey, amo man na. Actually, Mubukon, ang iba nagasiling ari naman, survey. Matingala ka subong. Inilanggit nga inadlaw, no? 2 days ago or just yesterday, lain ang dynamic subong. Ang Simbahan Katoliko, nagapagwa na sang official nilang statement, no? Hindi nga Simbahan Katoliko as the church, kundi nga ang mga kaparian. May tindugan na sila subong. Sa naligad, kung mabasa nyo, nagligad nga adlaw, may 84 to nga mga kaparian sa isa ka lugar, nagpagwa na sila sa ila official statement nga they are for Leni. Ang grupo naman sa pihak, kaparian magyapon, nagagwa na. Kung tanawon bugid sa konstitusyon, Bombo Ponce, klaro dira nga may ginatawag na separation of church and state. But then,
sa ini nga tiyempo subong, especially ang aton nga future is at stake. Ayhan ang simbahan Katoliko. Siling lang because there's a separation of church and state ang simbahan Katoliko, hindi na gid makapahayag sang ilang balatyagon, sang ilang nga tindog as priest, not as a church, no? Di nga ang ibang nga simbahan, which I will not anymore mention, nga ang grupo ni Kibuloy, nga ang grupo dira sang iban, nga ang nagapahayag sila sang ilang tindugan, sang ilang simbahan. Why not the Catholic Church? Kaysa subong, kung tanaon mo gid, mismo ang simbahan Katoliko nakaibalo na nga ini nga survey nga nagaguluhan is already an indicator kung ano gid ang tindog ni Leni Robredo. And ini nga mga kaprian cannot afford nga siling matindog lang sila just because nga may ginatawag separation of church and state, hindi na gid sila makapayag sa ila balatyagon. Are we saying nga mo na gid naka-stricto sa ginatawag sa aton nga provision sa konstitusyon? Ako yan nagapati nga I'll go with the press nga pwede sila makapahayag. To the point nga mahambal lang sila sang amusina. Pero na hindi naman niya nga siling pangkabilugan nga iyagit tindog sa simbahan nga sila nagaupod kay Leni. Just like what is happening sa mga nagkalain-lain nga universities in schools, no? Ang engineering department, for example, sa isa ka university, nagpagawa sa ilang statement nga para sila kay Leni, no? Ang UP, ang Ateneo de Manila, ang University of Santo Tomas, bisan ang Central Philippine University sa Iloilo, ang Silliman University, nagpagawa na sa ilang official nga statement nga ang administrasyon or ang school is for Leni, ang kada simbahan, ang kada university o dalagko ng mga eskwelahan. That is why Bobo Pons ini siya this are dynamics nga subong naguluan na, no, sang daligad. Mabatian mo lang sa pulpito, naga-mentionar lang, pero subong yan naguluan na sila. Because ako nagapati nga ginatawag ini nga turning point pala, nga bisan pa nga dako ang gap between Marcos and Leni, there is still that miracle. There is still that possibility. Meaning, nothing is impossible under the sun. Because historically, kadamo sina ang sitwasyon. I'm quoting already the case of Harry Truman of America against Dewey. Pagpapili ni Dewey, presidente sa Amerika, if you can recall, ini si Harry Truman, amo ini siya nagbulos bilang presidente sa pagapatay ni Franklin Delano Roosevelt. Okay, nag-eleksyon. Pag-eleksyon, kung sa pustanay pa, pilo, laban-laban daog si Dewey kay tungod sa survey, nagapakita nga si Dewey nagid ang manugdaog. Meaning, hindi man na niya mapunggan niya nga si Dewey ang madaog. That is why, nga pagwa sang ginatawag nga resulta sang eleksyon, ang natabo nga ang nagdaog amuya si Harry Truman. Imagine, ang pinakadako gid nga Bobo Pons? Yes, go ahead. Ang pinakadako gid nga newspaper firm dito sa Amerika, equivalent to Inquirer dire sa Pungsod, Pilipinas, hapon pa lang napagwa na, nag-imprinta na sila sang ilang inupagwa the next day sa kagahon nga nagasiling Dewey defeats Truman, only to find out nga ang nagdaog gali iya hindi iya kay si Dewey kundi si Truman. Puyan ang Chicago Bali Tribune, no, sa sina nga pag-headline nila the next day. That is why ina nga mga istorya na siya, why takabalo base matabo man diri subong sa Pungsod, Pilipinas, because only the result of election can tell whether or not that survey is correct or sala ina nga survey. That's why yung tawag ina gani nga false is siya survey, yung kaysa base false. But historically, dapat maintindihan sa aton pumuloyo, agad hindi sila magtalang, na since 1998, 1992, 1998, 2004, 2010, 2016, ang last and final survey, perfect ang pulse siya kag SW survey sa ilang ginpagwa sa final survey. Just like in 2016. Sa 2016 nga final survey, meaning 5 to 6 days before election, sang naligad nga 2016, dito nagapakita nga si
Duterte amoya ang nagapanguna, no? Dito gani iya gamay lang iya bansin ni Duterte against sa second nga si Maruhas kag si Grace Poe. Statistical tie ang duha, no? Ang duha sila. Ang abansi ni Duterte, gamay lang, hindi, less than 10%. So, the result of election is, nagdaog si Duterte, ang abansiya per dako-dako, 9 million against the second nga si Maruhas. Mm. So, Bumbo Pons, hindi kita mag-underestimate sa survey. Kag hindi man kita mag-underestimate nga tungod nga second kakalayo sang gap ni Leni Robredo, matulog na lang niya si BBM niya human na ni ang eleksyon. Madumduman ko dayon ang istorya sang rabbit kag sang turtle ba, no? Ang bao kag ang rabbit, nagpalumba sila. Lapit na sa finishing line, ang rabbit niya tulog-tulog anay pero tigid kalayo sang bao. Kay kainay-inay maglakat ang rabbit isa ilang kalumpat at sa finishing line, niya tulog-tulog anay. Ulaton tang kontrata. By the time makabuklat siya, ang bao ya nagtapak na sang finishing line. That is why ang camp ni BBM dapat hindi ni sila magsalig because Correct. many things can happen under the sun. Just like ang simbahan Katoliko subong nagagios na. Kaina dito sa Bago, nakita ko to ang mga grupo ni Leni nagapang busina sila. Busina para kay Leni. Sila ni mo makita nga ini nga mga kubinis to dira sa Bago City, Tigadalan, nagasuksok ang t-shirt ni Leni kag nagabusina. Sige lang busina ila sa lakyan nga nagaparking sa Gadalan. Busina para kay Leni. So ini siya nga mga dynamic, subong na lang ini siya nagluwa. Bisan ang simbahan Katoliko, where before mamati ka sa pulpito, wala gid man na sila sang rekta nga pagpayag nga nagakampanya. But now, makita na nimo ang simbahan Katoliko, bisan dira sa misa, bisan dira sa pulpito, daw nagagwa na yang daw nagakampanya. Now, question is, can we blame sini nga mga kaparian mga pagwa sa nila sentimento nga gusto si Leni? How about the separation of church and state? To me, to be honest about it, ako hindi naton mapunggan ang aton nga mga kaparian. Ina ang ginasiling nga separation of church and state. At stake ang mga future, hindi kaya magpahayag bumbupons. So, ang pare mismo, ang ila obligasyon sa simbahan, lain man. Ginabutangan nila demarcation line, ang imo obligasyon para sa Diyos, ang obligasyon para sa tao, ginabutangan man nila, meaning ang ila ning pagpayag subong, officially, na they are supporting for Leni. Ang ila na iya nga tawhanon niya bilang pare pagpayag nila. Kag we should not stop them from so stating kag manifesting sa bilog nga pungsod Pilipinas nga gina-endorse nila si Leni. We live in a democratic country. Everybody, including press, no, are entitled nga maghambal sang iya balatyagon, no? But this is not the official stand of the church because as I have said, under our constitution, it is very clear that there will be the separation of church and state. Meaning, ang aton simbahan hindi mag-intervenir sa affairs of our government. But, expressing your sentiment sa isa ka kandidato is another story. You are doing it in your human capacity as a priest maybe, in your capacity as a voter, in your capacity as a citizen, na dapat ipayag mo man kung sino ang imong gusto. So I think we should understand nga ang mga kaparian naton ginahimo ni nila not because nga gin-imponer ni sa ila sang hierarchy sang simbahan Katoliko, nga gin-imponer ni sa ila sang mahal nga Dios nga amo ni ang tindog ikuno sang simbahan. They are only expressing their sentiments na they want Leni as president. Bumbo Pons. Muna siya, no? So anyway, di may 7 pa kita kaadlaw, no? So nabilin ang campaign until Saturday na lang, no? May 7, no? So bagay ginarespeto to man na, no? Ang pag-refute, no, sang kampo man ni Vice President Leni Robredo kay ila man na iyam, no? So sila may kapital mo sila attorney. Ya namon Yes. ni mga rally namon di nga perte kadamo-damo, pinakadamo tuloy to sa birthday niya nga 450,000 ang nagtambong to. Di kamo ya 1,200 din na ano pinakamataas na gani nga numero ng ina-survey nila da. Amo na nang inyong nga kapital sa 450,000? Balo ka
Bombo Pons, wala sang imposible sa pagpangamuyo mo. Mm. Di, ang nagapangamuyo, siling ko na, mga kaparian niya. Oo. Bombo Pons, hindi ni sila mga ordinaryo nga mga tao, mga kaparian ni. Di, kay ang tanan, nagapati man nga wala sang imposible sa pagpangamuyo, di Mm. amo na ni subong, no? Kag subong, makita mo Bombo Pons nga si Vice Lenny nagapanghangkat na debate kay BBM. Dira isan already a clear indication nga the only way nga inisya nga trend abe nga nagabansi si BBM sa iya can only be turned upside down, meaning pwede pa ni maligwat via a debate one-on-one with BBM. Galing ang problema sina kay hindi man niya mag-intry si BBM. Mm. Hindi mo Sa man siya magbaton. mapilit because as I have said, part na ni Laya sa ginatawag nila nga political strategy. Meaning, ilang nga game plan niya, hindi kaya mag-intra sa debate. Mm. Because once ma-intra si Bongbong sa debate against Kaline, this might be a trap. Basta makapakambyo sini. Kaya to be honest about it, ako, bisan ako nagapati ko, nga mental capacity, aban si Leni Robredo sa iya. Kung ipilit mo gid nga ma-intra ka sa debate kay naigo ang imo nga balatyagon, na imo nga ego, na igo ang imo nga pride, imo sige tunto gini si Leni Robredo. This time makagat ko ni sa iya. Total why naman tong iban. Di madala ka sa imo emosyon. You have to decide on the basis of your brain kung anong ang tudlo sang imo nga campaign na manager sira sang imo grupo nga hindi ka magdebate. Bisan si Sara Duterte, kung tanawon mo na gidya Bombo Pons, si Sara Duterte is a clear winner sa vice president, no? Grabe, no? Klaro na siya. Ano ay ang rason? That's why ini siya indikasyon na the president is still very popular. Nga nangin popular siya. Nga payon mo si President Digong. Kung dunot na o kung laya na ni si aton nga presidente kay lame duck na lang ni siya, isa na lang kabulan ang nabilin, iniayhan si Mig Subiri, mapa-endorse pa kay President. Iniayhan si ang iban dira nga mga kandidato, bisan si Gibo Chodoro, mapa-endorse siya ayhan sa kay President Digong kung wala sila nagapati nga the president is still very popular, especially sa aton nga mga masa. These are indications, Bombo Pons, nga the president is still very popular. As a matter of fact, history will tell us nga siya ang pinaka-most popular nga nakalabot 70 to 80% sa ginatawag na survey. No? That's why, hindi katingalahan nga ang nagakontra sa kay President Digong. Sino nagakontra sa iya? Si Trillanes. Sino pagid? Si Laila de Lima. Sino pagid? Si Dick Gordon. Ining tatlo ni nga mga critics, fiercest critics ni President Digong, ato yawain makasulod sa Magic 12 sa aton nga senatorial slates. So dira nagapakita kung analyson mo gid ang ginatawag na survey nga hindi mo laglawgan si President Digong because once magkontra ka sa iya, taktak ka. Amon, that's the message of sa ginatawag na survey kag as to why nga these people like Gibo, si Mig Subiri, mapa-endorso pa sila ni Villar, no? Si iban pa da nga mga senador nga gusto magsaka imong rating sa ginatawag survey, pa-endorse ka sa kay President Digong. That is a clear admission nga ini si President Digong bisan ano pa naton nga sugid nga na dunot ini sa Parmali, bisan ano pa naton nga sugid nga ini siya na dunot man sa iya nga mga grupo nga sila ni Argusino, sa kay Jack Lam to nga nagpagwa sang 1,200 ka mga Chinese to nga mga illegal nga mga Chinese nagsulode para magsulod na sa gambling. Bisan ano ta pa nga sugid nga the president is involved in the killings of these people from Mindanao tungod sang iyang Duterte Death Squad. Sa gihapon damo ang nagapati kag nagaupod sa iya kag hindi magpati sina. Bisan pa ano hambal ni Trillanes nga si president naton may ara nga bilyon nga deposito sa bangko. Sa gihapon nagapakita Bombo Pons nga taas ang iyang survey.
And this explains why nga bisan ang number one na gid nga critic nga nagtawag gani kay Presidente Gong nga he is a fool. Imagine mo tagon mo ang presidente nga buang-buang. Oh, pero tanawa ang survey ni Dick Gordon. Ara lang siya sa number 15. Ara lang siya sa number 16. That is why ang iya nga advertisement ginliwat siya. Oh, kita nyo? Ginliwat ni Dick Gordon ang iya nga advertisement. Inpaupo diya da si Senator Drilon sang Iloilo kag magtango-tango at tango-tango sang iya ulo. This is a change of plan. This is a change of strategy. Ang tuyo, Ginalina na to sa pagtutok ya sa Parmali, no? Doon nadula man yes. sa survey, layo man sa iya. That is why kinanglan, let us be realistic. Kinanglan kung ikaw kandidato Bongbong Pons. You must be realistic bisan ano mo nga sugid nga dunot na si Presidente Gong. Sa gihapon ang survey nagapakita nga hindi maglusot si Dick Gordon. Amo na tani iya kung ikaw ya political strategist ya. Tanawon mo na nga ina nga survey is already an indicator. That is already a guideline kung ano pagliwat mo sang imo nga strategy naman in such a way nga makakuan ka, makalabot ikaw sa ginalagas mo. Imagine nag-press con si Isko Moreno, nag-press con si Ping Lacson. Kaya ang ila rason nga silingya daw ipabalos pumuluyo nga ang nagapapili presidente hindi lang duwa. Yari pa kami may number 3 pa may number 4, number 5. So ina siya nag-backfire, nag-backlash, nag-boomerang sa ila ni Isko Moreno. That is why hindi katingalahan na this time si Leni Robredo maghangkat debate kay BBM. Siya mismo nag-admiter na ang guwaya sina nga the only way to narrow down sang gap nila is through a debate. Tag ini siya galing, ang epekto ya sini nga mangaking nagisip ko kag magaking nagisiping Lacson kag ang iban pagida nga presidentiables nga mambal galin niya kita mo lang wala na yan, hindi na siya magpa-intra sa among debate kay sila na lang na duwa niyan BBM yang madebate. So that is a clear hindi mo na napagамbalon, but you read between the lines, no? Nga ang mensahe ni Leni pagpanghangkat ya debate kay BBM is nga this is the only chance niya nga sa 7 na lang kadlaw maliwat ya pa nagsulod na ang aton nga mga kaparian, nagsulod na aton mga estudyante base pa lang, and who knows sa nahambal ko na bisan si Napoleon Bonaparte nagsiling ang impossible is a word that can only be found in the dictionary of the fools. Okay? Kung sa Ilonggo pa, ang tinaga o kung ang word nga imposible, makitaan mo lang sa diksyonaryo sa mga buang-buang. So in short, the camp of Leni Robredo is still hoping nga base pa lang paagi sa sini nga debate maliwat ang kambyo sa aton nga mga botante kag magpapor kay Leni Robredo. Who knows, miracle may happen under the sun because ang iban nagapati man nga paagi sa pagpangamuyo wala sang imposible kag ang mga pangamuyo ginasabat man. So kabay nga hindi naton pag say negative against this press kay naga-express man sang ilang balatyagon. They only want to articulate their sentiments, and we live in a democratic country, so therefore let's give them the benefit of the doubt. Bongbong Pons. Sige. No, anyway, kanya-kanyang diskarte na ni, no? May last trip pa, no? Until May 9, no? So tumayo man at least, no, daw ka fruitful man sa ato imo nga mga opinion ni attorney, and walang sang kwan ni, no? Lain na sa buot. Anyway, ato ginaplastar taman ni both sides, no? Kaano mga possibilities, no? Sa sinay nagahilapit ang election. Attorney, thank you gid for the time, and good evening sa imo. Salamat gid kag sa tanan, mayong gabi. Okay, Attorney Jomax Ortiz, isa sa makilalang political lawyer, manimaka ko lawyer and political analyst. Diri sa insang syudad ya sa Bacolod.
sa mga survey, no? So Salingati, I think he thinks, no, that this would be the last, no? Sang siring pregan niya makabanan sang siring survey pagwa sa PALSA isa. Di ba sa pagwa mga SWS ang publiko siya nagpagwa na tuligan, no? And ti amo maamo man na sa gyapon, no? So ti siling ko gani ti never mind na lang no, sang survey kung way na kamo rin nagapati, no, kay ti may kwan pa, may mirakulo pa, no, nga pwede nga matabo sa parabuton iyang eleksyon. Grabe man subong Vice President Leni Robredo, dabo pa nagadurso sa iya, no, especially mga kasimbanan. I mean ang indirected nga kasimbanan mga kaparian. Ti ila man na iya right, ano? Depende naman na sa ila. Pero ti nablang sobra-sobra naman na magsiling ka nga ti kung choice na iya sang iban, iya na iya respetuhon ta kay ti kalaway man niya nga itahan mo ilinaway, way man na sa mga politiko na. O may ara ko dibla na basahan nga sige bawo siya kita mangyawa ya puti nami blan ha. No? Ti yan iya choice mo manaway man na sa pasilabot si mo. Kung gusto mo, kami freedom of expression man, no? Pagwa ka man na sa imong statement, kung support ka, gusto kayo mo ni, di ba, lo siya? Pwede ang balon mo nga, kita mong yawa, gusto yagid nga ang kawatan, mabalik sa Malacanang, di mo na bala, sobra ka brutal naman, ka below the belt naman niya bala, no? So, ang rason nila, tiniman tanang kawatan ko no malain. May mga kawatan, may kuan man ko no, may chance man nga magbago. Di kaya mo na nang naka-inculcate sa aton sa kaisipan mo na nang nakatanom sa paminsaron ta mo. Nga si Marcos tanay nangawat, no? Ang amay sang nagapapili subong ang presidente, the late President Ferdinand Hidralin Marcos. Nangawat, melgatin well, sa kunano. That's why subong bata padagat, anong muna? Kay ti sa klase di eda mga masa ang ginapili si Bongbong. Tila taon talaga galing no? The final result of survey is on May 9. 16 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan na Zona Libre. Sige diretso ta report ni Bombo Dennis Rubica kay ang AFP, ang PNP, kay ang Commission on Elections sa Kunang Comelec ang magaparigayon ang makabalan sang kwan, no? Sang pagsapol buwas sa ringa daw. Sa bahin sa ato sa ring mga kauturan kay preparasyon na ni sa bahin sa siring patiguron nga eleksyon sang sa palabuton nga Mayo 9 diri sa bahin sa pungsod Pilipinas, no? So ti way man sang kwan, no, wala man sang pinakasako subong agency sa gobyerno naton uni ang Commission on Elections sa Kunang Comelec, ang PNP kag ang Armed Forces of the Philippines. So amo ni sila, no? Ang double time sa mo kung pwede lang gani, pwede mahimo nga i-triple time nila, no? Ang ila sa ning tempo para sa ning election, no? Sa tinutuyo nga ti mangin honest, orderly kag peaceful ang aton sa ning eleksyon sa parabuton Kabayan 9. Sek naton si Bombo Dennis Rubica angot sa saring report. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons, walo kadlaw before sa aton sining May 9 local national election. Bombo Pons, buwas nga adlaw, no? Posible ta man mga final na, no? Nga meeting or pag sinapol abi Bombo Pons sa aton sining Provincial Joint Security Control Center Bombo Pons, no? Ining PGSCC naton, no? Sa DNT din naguro iko na gede finalize or basi may mga adjustment pa nga hiwaton, no, himuon abi particularly sa bahin sa aton sa security measures, no, sa election naton diri sa kabuusan nga probinsya sa Negros Oriental Bopos. So sa kay Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar nga buwas sa ila sini pagsinapol probably upo diri ang PNP, AFP, aton Coast Guard, ang Provincial Health Office, no? Respective po sa aspects ang aton sining health kay subong pandemic pa kita.
kalakip na diri magagatambong kag pila pa gid ka mga sektor no, concerned sector sa aton sining mga interest ng gobyerno to lay down again no kung basi may mga akatulubong po so kahit sila sa halos tanan hitso na man ang ila siniya nga mga measures so basi may mga gagmay pa o may mga idugang pabi no, nga mga measures nga himuon puti sunod sa kahit sila nga security plan wise do wala gyud man problema bumpos no kay halos no plansyado na ang ilang plano since last week pa nila iyang meeting bumpos no so far tay wala pa wag man ko sa dalagko nga mga isyu nga balan buwas prote balan ni buwas nito balan ni buwas may basig may mga pila pa ka mga adjustment nga pagahimuon no kay halos napatpat naman ni Torres Lazar no ang aton nga mga ang plano sa aton siniyang COMELEC joint member din siyang PGSCC bumupos na ang deployment sa aton nga mga pulis, soldado ang actually bumupos sa aton nga mga election paraphernalias kalakip nato sining mga balota napang nagtag na ubos sa kuno bumpos panagtag sa aton tag sa mga local government units no diri sa probinsya sa Negros Occidental gilawat nila additional nga kuan nga ining mga contingent plan ng like yung mga BCM no mga backup batteries no kay do kulang-kulang gid kagamay gid sa mga reserbas na dire nga aris karon sa aton paring kaso bla kung may mga bariya sa mga BCM mga batteries test no insigida hindi na magulat pa sa malawig nga tiyempo may ara na yun nga i-plastar no ibutang gamiton no amo ning isa sa ginatan-aw na probably ba within this week madungan aton nga mga logistics dire and mga additional reserve no nga mga election paraphernalias no kay tibalan pa naman in the whole province may 2,106 ka mga cluster precincts mo sino mo manikilamuon sa mga BCM no? Voters counting machine aton siniyang gamiton no sa bugos nga probinsya kalakip na diri ang syudad iya sa Bacolod Bombo Ponsa kabugusan may sa PNP bumpos no mga 4,000 ka mga PNP personnel province-wide ang iga-deploy no sa ato sa kwan sa pagbantay sa aton kalinong gagatawayan PNP pa bumbo na pons labot ya ang aton nga mga membro sa armed forces aton mga Philippine Army of course upod man diri ang aton sining Philippine Coast Guard nga muling parts ng security measures naton sa bugos nga Western Visayas Bomopons. Kamatian ta si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. Okay. Ilagid, no? Sa Okay. kanang bumbo dinis ha? Yes, Bomopons. So muna ang isa sa mga hitso na gid karon no, sa final meeting ni boss. Sustain na yan, ilagid. Yes, Bomopons no kay halos tanan mo man ni ang katiyuan nang makapatagan kita sa credible no nga results sa election Bomopons diri sa aton sining probinsya sa Negros Occidental no kay sa mga bahin sa aton nga mga teachers mga board election inspector naton last week no natapos to ila sining final nga first course sa publika mga BI sa aton nga teachers kumpuans na ining kuan lang ining direct lang yan nga magpakigbahin ni mga gabantay dira sa aton sining mga presento sa mga teachers aton nga nag-assist sa atong butota mga lapit na dahil sila 8,000 na weapon abot sa mga technical supports nga mga personnel taga DepEd mga supervisors kag iban pa no so damo din siya aton nga mga personnel nga iga-deploy buong post na kay Senator Salazar
by ining scheduled nga testing and sealing sa May 7 nga good as go na niya, no? Why ni pagbago pa nga kwan, why ni pagbago pa nga schedule kay at least may allowance pagpos base may mabalaan sa testing and sealing sa aton mga BCM, base ibla may mga aberya, so at least may ara pa sa adlaw, may isa pa ka adlaw abing nabilin para makaabiso kag possibility makapalagas or hatag no sa reserve o kung magkapadala sa machine nga magamit no para during sa election day wala na ya sing aberya amoning katuyuan kun nga may aktasang testing and sealing no so mabot yang May 7 Bombo Pons na kay daw kinandan ko siya daw tigil mil ko bisa to sa pinaka election nga nagligad nagagamit ko sa BCM may ara gid nakadaka testing and sealing pero during the days ng election kus may mga aberya pa na may ara ko sa nga ang mga ning kwan bla battery reserve battery sini gusto daw ay gagana. May mga kahit gusto nga may mga pila ka mga aberya nga nagkatabo sa pila ka mga voters counting machines amo nga dapat before pa man sa adlaw sa election amo nga gitawag nga testing and sealing no testingan ina kung gagana operate na pag okay na tapos pa-check ang mga pa-election paraphernalias kung okay na so silyuan aliwat nila no but yun good as go na yung magamit pero yung mga balutan nato niya nga doon wanda sa interview nato legal sa Badul kay Attorney Salazar yan yung mga official ballots naton nga nasulod sa official ballot box ining daw transparent labong pos nga kwan nga plastic container nga dako ara da nasulod ang aton nga mga official ballot hindi ginaya mabrihan na abriha niya na during election day siling sa testing siling abrihan mo na kagililion kung tawag kompleto malutay hindi niya pwede na Oo. one na siya exempted niya sa testing and sealing na ining official ballot naton Bombo Pons so ang testingan dira ng mga BCM ang yung battery backup battery kagining mga pila pagiging election na supplies like aton mga indelible ink na mga ball pen ining mga inang kuan bla ning ink na ginamit mo magtamar ka na kon base malana na bla why tapik sa imo nga kapag ko ni doon mo na imo kumanagko para magtamar ka sa baluta mo so pang tanawon ina na kon okay gid na indelible ink ta kun base kun malana so bote at least day before sa election mabalaan na so na mabuluan sa testing and sealing no so maabot yang May 7 Bombo Pons so do halos kuan gid man Sige, itso na Bombo Pons pamatian ta sa sige Atty. Salazar. sige pamatian ta ato sining provincial election officer. Wala man, no? Actually, update na lang kami subong. Gina-inform ta aton mga kaupdanan, no? Mga ahensya, no? Kung ano ang status ng aton preparations, no? May inventaryo kita kung ano ang mga napag-deliver na, ano pang kulang, no? Ano pang hilimuon, ano mga issues and concerns naton during FDS and during election day, no? Anong dapat naton himuon, kaya hindi dapat himuon, no? Mga mo lang na ang mga bagay, no? Pero mabalaan dara buwas, no? Especially sa sides ng security cluster, yan, no? Kung may mga concerns man sila nga ipalabot sa atin. But insofar as we are concerned, yan, no? Based man sa initial talks namun, no? Kaya wala man kami gawa may nakita na kakulangan. Kaya mo lang na, no? The lack of contingency machines, possibly. No? Pero why pa? Well, naplastar na, no? Naplastar na naman itanan. So, preparado na yan. No? Sa amin tayong preparado na. Tabayan naman sa security, of course,
naplastar na gani during the last meeting ang amon ng mga ang ilang mga quick reaction forces kung di nila i-deploy. So practically ready na kami amon for the election. Bong postera na, no? At least daw ito na gidman, no? Pare sa maabot nga Lunes, no? Sa Mayo 9. Pero diba si may pila pa ka mga pamlaan ito nga finishing touches, no? Tumabala na. Buwas sa ila sini nga pagsinapos sa mga membro sa Provincial Joint Security Council Center, no? Nga of course the headed na sa ato sini nga Provincial Communications Officer, si Attorney Roberto Sarasov, of course nita aton mga army naton kag AFP naton kag PNP ara nadra, no? Nga Coast Guard naton kasi naton kag ang representative, no? From the Provincial Health Office, buong po sa mga initial nga mga protocol during election day, no? Base ibla may ara may magpakita sa simptomas, no? Sa COVID-19, so at least na may mga ready na nga mga protocol nga ipatuman in kaso may kaangay sini nga masenaryo nga magaluntad Baumopons. Sige. So muna pinaka-latest na to na update preparasyon sa Japon sa aton nga probinsya sa May 9 national and local election. Balita gikan sa Provincial Communications Office, iniya si Bombo Dennis Rubica Pras Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Mga preparasyon man sang PNP, sang Comelec, kag sang AFP sa pito na lang kadlaw na binin, no? Eleksyon na May 9 tuig 2022. From time to time i-check out nato na sila kag kung nagahilapit na, no? Sa didiri makabanan, no? Ang ang eleksyon di nagasinako magita din nga sinako tinawag ni sila kag pag-report sa mga kalanabo pinakalitas nga mga kalanabo sa tagsa-tagsa ka mga lugar. Sige, matag na tadugang naton nga mga pahimalo pag balik naton. Check out report ni Bombolian ni Silminardo ang Bureau of Protection, no? Tigin pang check nila ang mga classrooms, no? Nga himuon as polling precinct, no? Bilang mapresento kay ti dapat kuanogin mo, no? I-clear man sa Bureau of Protection nati ang classroom safe, no? Kag layo sa sunog. Kay base bala kon hindi ta kapakot may mag-i-grab la kag may magluntag sunog bla ba ti pelo ilang, no? Ti alang-alang sa seguridad sang aton or safety, no? Sa aton mga bumuluto, safety sa aton mga BIs kag mga officials or employees diri sang Commission on Elections sa tiara sa sulod sang eskwelahan. Check nato na, no? Ang paglibot diri sang Bureau of Protection pilagid ka mga eskwelahan ni pirang libot, no? Kay alos ka ba mga elementary gid ni, no? Ang himuon as polling precinct o kung mapresento naton nagatuan sa mapumuluyo para nga magboto sa para abuton nga Mayo 9. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
Nagkahibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa aton nga pagpalagad, 52 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi nga gaunta report ni Bombo yan ni Silminardo. Sekon taman ng Bureau of Fire Protection no, sa ilang paglibot sa mga polling precincts naton, mga eskulahan diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod para sa sining nasambit iya makabanan nga pag-checkar nga safe no sa palabuton niya nga eleksyon. Mamulyan sa report, please come in. Bombo Pons, 7 ka adlaw na lang, eleksyon na Bombo Pons. No? Ang Bureau of Fire Protection, isa sa mga government agency man na Bombo Pons, no? May isa ka madako nga responsibilidad sa mag-aabot ng eleksyon, which is Bombo Pons, nagpatigayon ini sa nga inspection sa kada polling center nga paghimuon na o na sa mga eskwelahan na paghimuon sinisa nga polling center Bombo Pons. So, sunod diri kay Provincial Director Kim Celesio sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental, wala man sila may nakita sinigid na Bombo Pons nga madako na problema sa bahin sa mga eskwelahan. Kaya na-inspect na nila Bombo Pons around sa Negros Occidental. Apang may mga pipila Bombo Pons, pero iniibang update baka gina-consolidate pa ang data sa bahin sa BFP Negros Occidental. Apang Bombo Pons na nagpahanumdum gid ini sa may mga responsibilidad o ko na magabantay bala sa mag-aabot ang eleksyon na Bombo Falls nga ara naka-assign sa may sulod sa mga polling center o ko na places sa Bombo Falls nga dapat extra careful gid kaya since may mga VCM ni bala Bombo Falls ang mga machine nga pagagamiton, may mga electric fan nga nakaandal, so dapat Bombo Falls checkaron gid ini kag hindi gid pag i-allowed ini ang octopus bala Bombo Falls nga ginatawag nga masaksak day, tapos may masaksak naman na sa isa kasaksakan, so dapat Bombo Falls halungan gid no kag mag-obserbar gid Bombo Falls kag magbutang dira sa listahan Manila sang numero sa Bureau of Fire Protection sa tag-sa kalugar para malikawan ang pagluntad sang sunog Bombo Falls. Mga pila ka eskwelahan ning na-check no karon nila? Bombo Falls wala pa gid sang exact nga detalye nga nahatag ang sa Bureau of Fire Protection kay gina-consolidate pa as of now Bombo Falls. Okay, pero dapat yung mga eskwelahan hindi ni dilapidated kay magluwas sa sunog. Ang kontrata di ba si kuan bla marusdak? Amo gid. Yes, Bombo Falls sa bahin dira. So gina-check gina nila no kung ini ang sa mga case kami o kanang mga parte dira no may mga gabok sini Bombo Falls. So kay mga eskwelahan mga kwan lang, why mga second floor nga himuon nga presento, puro lang mga sa first floor lang tanan? So, Bombo Falls, amo pa na ang aton nga chikeron sa Bureau of Fire Protection, no? Kaya nagayo lang ini ang Provincial Director nga tipunon pa na ang data angot diri para buwas ma-release naman ni nila Bombo Falls. Okay, at least why gid sila sa may na check dabi nga daw kadelikado nga gin dula lang anay sa listahan? Bombo Falls, yes, kag Bombo Falls na initial may ara nga mga gamay nang nga mga minor problems pero hindi gid sila nga mga major gid Bombo Falls so mabalaan ta na buwas sa datos nga ipag-release sa Bureau of Fire Protection. So Bombo Falls pamatian bala naton ang bugos nga pahayag ni Provincial Director Kim Celesio. Wala man ako sang serious nga violation or discrepancies regarding sa fire safety sa voting centers ta. Tomorrow I will have a specific na details sa imo kung pila kung ating na inspection, ma'am ha. Okay, mensahe mo sir sa mag-abot bala sir nga election since may mga machine sir sa sulod isang polling center kay kasubong mo sir mga electric fan ni o kon mga naga-charge ka mga cellphone sang nagabantay dira sir ano ang hatag mo di nga mensahe bilang paandam naman sir? Ang ako lang nga mensahe nga maging extra careful kita especially sa paggamit ng mga kuryente sa sulod ng voting centers. Maging aware kita kag hindi ta pagpabayaan na naka-attach ang mga aton mga chargers, ang radyo o mga cellphone naton, ang aton nga mga electric fan basi ma-overheat, i-monitor naton. At the same time, ang paghalong ng gida, especially ang mga
kuryente naton, hindi kita mag-over connection sa sulod ng eskwelahan. Kaya basi mag-short naman kita, mag-overload kag magkakos ang sunog sa aton voting centers. Basta kunan nyo lang ang numero sa aton nga mga just in case na may emergency, pat ma-asyuda sa voting centers, especially naton nga mga nagka-facilitate sang grupo na in case of emergency dapat may ara kita standby number sa ilang sa voting group nila nga sang aton nga fire stations sa respective fire stations naton para makaresolve. And if you think that there is... Okay, bumulyan. Yes, sa Bambofon, so matong abugos na payag ni Provincial Director Kim Celesio. Di buwas ibalikan ta pagid ni siya no para maisa-isa tagid no, madetalyeta pila ka maeskulahan ang gamiton naton sa Lunes no, may 9 na. Yes, correct ka Bambofon no, sa iyang pahayag buwas iga-release ni nila ang datos. Probinsya niya no, probinsya? Yes, abugos probinsya na sang Negros Occidental Bambofon. Okay. Bambofon, sa muyadso ang balita gikan sa patrol, ini si Bombol, yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa report sa patrol. Bombol yan ni Zil Minardo, oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 59 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Diyan mo na siya, no? Sa Dimakaban, sa part naman sa Bureau of Fire Protection, kay ligad din ng tsekyartos lang mo, no? Sa mga eskulahan, gamiton naton, no? So diri sa Bacolod di daw natapos na ang inipag checkar no sang sining mga eskwelahan kay ti sa eskwelahan kay kita di makadto no magabuto kita so usually mga elementary schools mga elementary schools na no ang ginahimo as polling precinct. Sige, sana siling tana, 7 na lang kadlaw na bilin. Election na, Mayo 9, 2022 sa masunod na nga Lunes, no? Ang eleksyon diri sa Pungsod, Pilipinas, presidential and local, national and local elections. Sige, pantayan nato nina sa liwata, no? Tutok ka mo diri sa Bombo Radio sa mas komprensibo, madasig una, kag detalyado nga resulta sang eleksyon. Wala tsempon, sa aton nga pagpalagad Lunes nga presentasyon pizza 2 sa bulan sang Mayo 2022. Buwas no, it's a holiday. Sa buong ni no, Idel Fitir pero ti ang ining proclamation ni Presidente Rodrigo Duterte, buwas nga daw ang holiday para sa Muslim brothers and sisters naton, no, kapag pregan sang siring celebration no, sang ginatawag nga Idel Fitir. Ayon lang si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo-upo ng pagkumati, sabay na sa Santos ng Rosario, kag sa Bombohan ay sa gabi. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen.
Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara amon mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan,
luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga. Patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores.
Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon,
Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos na matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahinuklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Ang oras ay netid sa inyo ng Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 2 sa bulan sang Mayo, sining nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sang 7 ka adlaw antes ang May 9 national and local elections. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tugtog sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Isa na lang gid ka simana no, antes ang adlaw sa eleksyon, for sure plastado na. May mga bets na ang tagsa-tagsa sa aton nga mga kabombo no, national man na o kuna local nga pinili ay syempre ang pinaka-crucial, ang pinakamataas nga posisyon no, who will be the next president of the Philippines. Subong nga adlaw nagwa ang latest Pulse Asia survey kag sa gihapon nagapanguna si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa presidential race. Ginapatigayon ang survey no sang Abril 16, Oktoba, Abril 21 tuig 2022, kaga nagapabilin sa 56% si BBM. Same lamang no sa resulta man sa survey nga ginpatigayon sa Pulse Asia sa tinalokdan nga bulan, March 17 Oktoba, March 21 man to sa tinalikdan nga bulan. Nagapangadua naman si Vice President Leni Robredo nga mayara sang 23%. Mas manubo no sang 1% sa nagligan nga survey, 22% lang sang tinalikdan nga bulan. Si VP Leni, ikatatlo si Senator Manny Pacquiao. Kung madumduman ta mga kabombo, ang yara sa third spot sadto no, consistently man si Manila Mayor Isko Moreno. From 8% last month, naga 4% na lamang siya. Katunga gid ang gin-decrease. Timambal ta nga dako no ang nangin epekto, negative effect sa pagpanawagan tubala ni Mayor Isko sa withdraw Leni no, nga mag-withdraw si Vice President Leni Robredo, kaya after sadto ang mga grupo nga nagasuporta no kay Mayor Isko nagbalhin na kaya VP Leni. Kumbaga do ka wrong move no sa iyang atikang. Yara naman sa ikalimang spot si Senator Panfilo Ping Lacson, kaga sabahin sa Vice Presidente nagapanguna sa gihapon no si Davao City Mayor Sara Duterte. Although asod-asod no nga frontrunner si BBM sa mga nagaguluwa nga mga survey, it is not an assurance no mga kabombo sa gihapon nga siya nagid ang magadaog kaya madamo man sa supporters si VP Leni kag akuon ta no sila nga duha no ni BBM kag ni Vice President Leni Robredo ang do nagakontrahanay gid bala no kay sila ang may pinakamadamo nga supporters. Pero hindi ta pa man mahambal no, we can't tell yet, basi gay posipos lang yan no ang iban nga mga kandidato, makibot lang ta sa Mayo 9.
the end of the day sa May 9 manigyapon na matapos no kaga matuldukan tanan. Di kabay pa nga i-exercise tagid sang maayo ang aton nga mga kinamatarong kaya dire no nakadepende ang puturo sa Pilipinas for the next 6 years no puturo man sa masunod nga henerasyon. Kaga hopefully wala lang gid sang may magluntad nga mga ginamo no mga dinayaay especially kung may result na kabay pa nga mabaton lang gid sang tagsa-tagsa. Sa bahay naman sa Negros Occidental wala no sang kandidato nga nag-request sang security personnel nagikan sa Philippine National Police. Kaya pwede no maka-request ang mga kandidato bala sa PNP sang assistance sa mga personnel especially kung mayara sang mga pagpamahog sa ilang kabuhi apang suno sa Nokpo wala sila no sang may nakita kaga nabaton nga report nga may mga kandidato no sa probinsya nga ginhatagan sang security personnel nagikan sa PNP. Wala man sa pagbago sa mga areas of concern diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ti sa gihapon sa sa yellow category may isa ka LGU diri sa Negros nga yara sa yellow category, 4 sa red category, kaga 13 ang nagapabilin sa orange category. Ti ang red amo ini siyang do pinakamataas balano nga category. Tinagapadayo naman ang preparasyon sa mga kapulisan, sa Philippine Army, sa Bureau of Fire Protection, sa mga manunudlo, kag sa mga volunteers no kasubong man sa media. Diri sa Bombo Radio no magapatigayon kita sa coverage The Vote 2022 kaupod man ang aton nga mga Bombo volunteers no kaga igadulong namon sa inyo ang latest nga update no sa adlaw sang eleksyon. 7 days before election, nagapadayon sa pagpatigayon sa Oplan Baklas, ang sendro, no, ang City Environment and Natural Resources Office sa probinsya sa Negros Occidental, kaupod ang COMELEC. Sana lang gid kasi mana no may mga nagapanapik pagyapon sang poster sa mga puno. Alin pa na sang Enero nga anunsyo nga ginadumilian, hindi pwede magpilit no sa mga campaign material sa mga kahoy. Subong bulan na sang Mayo mayara sa gihapon. Subong adlaw nagapatigayon ang senro no sa Oplan Baklas sa Banwa sa Salvador Benedicto kaga nakatapos naman sila sa pagpatigayon no sa Oplan Baklas, kaupod ang COMELEC sa Banwa sa San Enrique, sa Valladolid, Pulupandan, Moises Padilla sa Bago, kasubong man sa syudad sa Silay, Talisay, kag Ibi, Magalona. Sa gihapon nagapanawagan ang senro no nga hindi na bala paglansangan sa mga posters sa mga kandidato ang mga puno sang kahoy alin pa ni sang tinalikdan nga mga binula ng panawagan. Kaga syempre ang mga posters lamang no nga nabutang sa mga restricted areas ang pagabaklason sa DNR kaupod ang COMELEC. Sa Banwa sa Pulupandan gina-turnover na ang operations sa Pulupandan Port sa Global Port no isa ini siya ka pribado nga kompanya. Sa Disyembre tuig 2021 last year no December ginpatigayon ang bidding kagang Global Port ang nagdaog sa bidding nga may konsesyon nga nagabalor 537 million pesos. The 15 years nga ang Global Port no maga-operate sa Pulupandan Port effective April 8, 2022. Di lauman gid no nga balik na sa operation ang port kay pilaman ka tuig nga nauntat ina no gina storya lang sang una sa aton bala nga mga ginikanan nga madamo na da sadto no sang una sang nagadungka nga mga barko sa Pulupandan Port tiya nauntat ini no for how many years kag sa pagbalik sang operation sini may biyahe na abi nasyonal kag posible international dako gid ang mabulig sini no sa ekonomiya sa Banwa sa Pulupandan. Dugay-dugay aton man siya karon mga balita nga natipon sang patrol kay Bombolya ni Zil Minardo tuhoy sa driver sa motorsiklo nga nadulaan gid sang kabuhi matapos nabungguan ang duha ka mga persona nga nagalakat sa Banwa sang Binalbagan. Kaaga duha ka mga persona arestado sa drug by bust operation sa syudad sang La Carlota. Siningation maga-checkar naman kita sa newsroom no kaya Bombo Zaldi Foro II tuhoy sa latest updates sa nagakatabo dito sa karon no nga nagapadayon nga invasion sang Russia sa Ukraine kung sa diin na nagsugod na ang evacuation sa mga civilian mga kabombo dito sa natrap nga mga sa mga civilian nga natrap sa isa ka steel plant sa syudad sang Mariupol.
48 minutos ang nakaligad sa Tacna, Las Nueves ng gabi. Yara na sa piyang linya si Bombo Zaldi Foro II. Bombo Zaldi, please come in. Yes, Bombo Diary, no, para naman sa aton sa subong nga gabi nga update dito sa nakatabo nga Russian invasion sa Ukraine. Ito sa karon, no, good news para sa mga natrap dito sa nakaligad sa Azovstal steel plant, Bombo Diary, kay ongoing na sa karon ang evacuation sa mga pumuluyo, sa mga residente, sa mga civilian nga yara dito sa sulod, Bombo Diary, madumduman naton nga malawig man nga tinion nga ginpalibutan sa Russian forces ang Azovstal steel plant. Bangod ya dito na lang nabilin nga stronghold sang Ukraine sa bahin sang Mariupol para kuno nga magsuko na lang gid nga mag-surrender na lang gid ang mga Ukrainian forces sa Mariupol. Amo to nga lambatan na lang nila tanan yung mga exit para nga hindi makagwa. Sa karon no ginatagan na gid Manila sang humanitarian corridors ang mga civilian para nga makagwa ya, Bombo Diary. Nga madumduman nato na matubra ni libo patong ginatos patong nabilin mo sa sulod ya sang Azovstal steel plant kung sa diin niya syempre bangod sa nakasarado ang exit, may nakabantay nga Russian forces ang ilang supply sa mga pagkaon, sa mga bulong, sang tubig hindi ma-replenish bala, hindi masudlan dako nga problema para sa mga pumuluyo dito. Sa karon sumugod sang Sabado no nakapatigayon na sang evacuation sa dito sa Azovstal steel plant kung sa diin ang nagapatigayon no ang nagakuha naga-evacuate na sila mga kabahin sang United Nations kasubong man International Committee of the Red Cross sa Bombo Diary. Apang siyempre ang sa ila ang naga-convoy bala sa pagbiyahe sa mga civilian ang Russian forces, kay Russian forces man nangara dito sa Mariupol nga makaliyong-liyong, Bombo Diary, kay sa karon niya padayon Japon nga ginapamatuan sa Ukrainian forces mo ang steel plant para to sila gihapon sa sulod, Bombo Diary. Sa payag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Domingo no may kapin ko na 100 ka mga civilian ang na-rescue gikan sa Azovstal steel plant kaga padulong na sa Zaporizhzhia. Ang Zaporizhzhia, Bombo Diary, kabahin gid niya teritoryo gid niya sang Ukraine. Pang sa sinilang no sa mga reports nga nabato naton ang mga civilian na mga ginpang evacuate pahayag naman niya sang Russian Defense Ministry nga sa ilang report sa Russians mayara sang 46 kuno nga na-evacuate halin sa Azovstal sang Sabado. Samtang 80 sang kahapon sang Domingo ka mga civilian ang ilang na rescue kag kun sa diin tigindala ni sila ya dito sa isa ka self-declared nga Donetsk Republic, People's Republic, nahibaluan naton nga kabahin man sang Ukraine ang Donetsk, Bombo Diary, sa Donbas region. Lain-lain ang ilang ang lain man ang una nga batch sang evacuee sa lain sila nga lugar nga dala tapos ikaduha nga batch sa lain man dira sa Donetsk. Ang pahayag ni President Zelensky sang Ukraine, Bombo Diary, ginabiyahe kuno ang mga kapin 100 padulong sa Zaporizhzhia. Apang hindi pa natin mabalaan kung gikan dira no sa karon yang nagalapta na yang litrato yara dito sa bahin sang Donetsk, Bombo Diary, spesimente dito sa Bizemen. Ang Bizemen ang Donetsk kabahin na siya daw ginakapyutan na Bombo Diary sang Russians ang dira nga lugar wala pa nato na hibaluan kung gikan dira sa Bizemen basi mag-will transport paman kadto dito sa Zaporizhzhia o kon dira na lang mismo magatiner, Bombo Diary no sa karon na mo na mga masobra isa ka gatos na halin sang Sabado sang Domingo kag sa karon na ongoing pa ang evacuation sa mga civilian dito sa sulod mga Bombo Diary no hambal sang Russian forces ang ministry nga gin-hand over kuno sang nila sa representatives na sang UN kay sang ICRC sang Red Cross, pero sa karon hindi pa klaro kung ginhatagan bala sang choice
ang mga sibilyan, ang mga gin-evacuate kung sa diin sila magkakadto kay nahibaluan naton gani didto sila sa bahin niya sang ginasakupan sang Russia. Bombo Jaire, pero ti amo pa na sa sunod naton nga basi mahibaluan naton sa masunod pa nga mga updates kung gina-transfer gid man sila kung iga-transfer pa sila sa bahin na yang nga ginakaptan mismo sang Ukraine na Bombo Jaire kung dito sila i-turn over no sa aton nga mga kabombo dira nga nagapamati ti sa karon na may pila na lang pila na lang kuno mga nabilin dito sa sulod mga yara na lang sa 46 Bombo Jaire no. Lunsay mga civilian, Bombo Zalde, ang ginpang-evacuate no, mga soldado, yan nagpabilin sila sa sulod sang steel plant. Yes, Bombo Jaire, no, mga soldado sa karon ti wala kaya gihapon. Amo lang na ang ginhatagan nila sang humanitarian corridors ang mga civilian palanggid Bombo Jaire kaya ti sa karon ya apang ang problema lang da Bombo Jaire no madumduman naton sang last April nakaligad nga bulan may mga reports bala nga nagwa nga ti ang mga gikan gid man dira sa Mariupol nga mga residente ginakuha kuno gina-transport sang Russian forces padulong ya sa Bizimen ang Bizimen mayroon na sila sa filtration center amo na siyang ginadalaan kuno sa mga residente sa Mariupol kaya gina-register sila kaya ginapadala sa Russia kung sa diin wala bisan bala nga against sa ilaya bisan nga hindi nila gusto ginapadala sila sa Russia Bombo Jaire At least diri subong Bombo Zalde ang naga-initiate ya ining Red Cross kag United Nations no ti at least do makasalig kita this time nga idalon sila sa nagakaigo nga lugar. Yes, amo gid Bombo Jaire no kaysa nakaligad tiya mga allegations pa man lang gito wala gid man to sang pamatuod pero kung magamugin man na Bombo Jaire no at least ara ang United Nations ara ang International Red Cross para yang mag-assist para lang gid mahatagan sang nagakaigo nga atensyon nga mga civilian tumugani sa pila ka mga na rescue Bombo Jaire 2 ka bulan kuno sila nga nag-adto sa sulod siyempre wala kuryente wala sila sang grabe ang ginakulba dulong kung to katama dito sa sulod sang kay daw basement naman na to Bombo Jaire mo madumduman kanina natin payag nato sa nakaligad kaya daw may siya sa idalo ang Azovstal steel plant amo na nga hindi man basta-basta masulod sang Russian forces kay siyempre teritoryo sang Ukraine kaga damo-damo sa mga luluksan sa mga pwede nga mapanaguan no Bombo Jaire dito nakatindi sila wala sila kakita sang init sang adlaw Bombo Jaire sulod sang 2 ka bulan. So maayo naman nga development Bombo Zalde no at least na evacuate ini mga sibilyano dito sa may Mariupol. Madamo gid nga salamat. Para sa aton update sa nagakatabo nga invasion sang Russia sa Ukraine Bombo Jaire gikan diri sa newsroom ni si Bombo Zalde for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Zalde for the second sa update no sa nagkakatabo dito sa karon nga invasion sa nga Russia sa Ukraine. So at least na evacuate na no ining mga civilian bala sa nga natrap dito sa Azovstal steel plant no kaya for how many days man nga ginantos nila ang gutom ang kahadlok man no kag kauhaw ti at least ginapangunahan sa nga sa nga United Nations kag Red Cross ining evacuation sa ila. Dugay-dugay mga checker man kita no sa patrol kaya Bombolyan ni Zil Minardo sa iya natipon nga mga police reports tuhoy sa driver sa nga motorsiklo nga nadulaan sang kabuhi matapos nga nabungguan sang nabungguan sini ang 2 ka mga persona no sa may Banuasang Binalbagan kag sa drug by bus operation man naging patigayon sa syudad sang La Carlota. 57 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Ara na sa kalinya si Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Bombo Jaire, patay ang isa ka persona no sa nga nabungguan. Ko nakabunggo ini siya Bombo Jaire sa 2 ka persona man nga nagalakat sini sa dala niya sa may parte dira sa may
binalbagan no kana sa banwa sinisang binalbagan. Suno sini Bombo Jerry sa investigation sang kapulisan pakadto ini tani sa banwa gid sang binalbagan ini ang nasambit nga biktima Bombo Jerry no nga mayara pangalan sini nga si sa Bombo Jerry no ani sa initial amo ini ang driver. Si Judy Apolinario, 18 anyos, ini siya Bombo Jerry, no? Kag-residente sa barangay Kansalungon, Isabela, Negros Occidental. Kung sa diin ini ang insidente Bombo Jerry, dito na natabo sa may barangay road, Sitio Cabog, barangay Santol, Binalbaga, Negros Occidental. So, the Bombo Jerry, ang mga about 7 p.m. ini natabo, pang ini late reported na sa mga residente dira sa nasambit nga lugar mga alas 11:40 na ini Bombo Jerry na report no which is wala gilayon ini na respondihan sa nga nasambit sini ako na sa mga rescue dira o ko na sa kapulisan man Bombo Jerry. So ini ang nabungguan niya Bombo Jerry nga duwa ka mayara duwa ka mga biktima sini is no si Juda Labar ikatakutan ng Bombo Jerry, isa ka minor de edad ini siya. Kaga si Jester Labar, ikatakutan man, 27 anyos sa Bombo Jerry. Kag pariho ini sila nga residente sang Purok Santan, Sitio Sumila nga barangay Kansalungon, Isabela, Negros Occidental. Suno sa mga residente nga nakakita dito Bombo Jerry, perte lang man ikahinay sa nga padalagan sinisang nasambit no nga suspetsado or ang driver sinisang motorsiklo apang ini Bombo Jerry medyo buron ang iyang suga kada nagapadulhog ini siya no medyo highway ini ang dalan so pagkabunggo niya ini Bombo Jerry nagatabog ini siya kag ang iyang igo is ara sa may ulo no which is fatal kada Bombo Jerry kag amo ini ang gintunaan sinisang ing kamatayon Bombo Jerry no sang isa ka 18 anyos nga si Judy Apolinario Bombo Jerry. So buong ang dakay. Wala man na samaran no ang nagalakat. Bombo Jerry, minor injuries lang ini ang naangkon sa nga duwa man ka-victim. Pang ini ang nabungguan kida Bombo Jerry, isa lang man no. So pero yung isa pa gini, pilas-pilas naman ini ang ilang naangkon. So may la hindi man gid severe ang natam-an gid ini ang driver sa motorsiklo. Which is sa pagpangusisa man sa kapulisan no hindi man intoxicated sa makaulubog nga ilim nun so in a plain view Bombo Jerry disgrasya ang natabo gid sinino sa nakabunggo sini nga driver sa duwa ka mga biktima pagid Bombo Jerry. So Bombo Jerry pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Police Major Ellen D. Ribosquillo ang hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Bali, actually ma'am, ang driver sa ang iyang status masubok man pero nadulaan niya sa kabuhit ma'am. Sir, paano gininatabo, sir? Bali, mga alas, kung ano natabo ma'am, mga alas 7 pero late reported na sa amon, no? Abot sa amon ang report. Mga malapit na alas 12 siguro tungod sang wala sila pa nanghihinagaw na ang mga biktima. Madula sa hospital so na-report sila sa aton late na. So nagkato kita dito sa mga lugar pag-aaga amo na nga daw video dulo mang ginaon gabi. So no sa mga nakakita dito na normal lang man ang dalagan sa motor apang ning duwa na naglabay pro isa lang ni ang biktima. Yes, sir. Isa lang na ang naton na sagip nga natungguan ng residuo sa Labar, ikatakutan. So, kung si Register Labar, amo ni mga utod mo. Pero okay naman ang duwa. May mga may kung pure lang ang mga gamay nga mga bagra sa ilang mga lawas. So, tuga sa pagkatumba, kag-igo sa simento. Pero ang driver, ang iaulog ito, nga baga. Medyo amo din ang tamaan resulta sa tayon ma'am. Oo. Sir, di minato pa ang driver, sir. Nakainom na siya, sir. Ano, sir, ma'am? Actually, pag dito ma'am, ang driver hindi manubog kay dito kung naalin sa babaw kay gusto madulog naman tani kay at least magpadulong dito sa banwa. Kay naghihiwat subong sa preparation sa regarding sa pista, palabuto ng pista man namon. So, kuan lang gid ma'am, nang disgrasya lang gid nga wala lang man na nakita sang duwa nga galakat
na may motor na padulong kay medyo kuan ang iyang suga, medyo daw buron. Kuno sa mga ang biktima nga duwa ini. So amo na nga resulta na bungguan niya ang duwa nga tingala man ang duwa nga actually kabalo sila may motor pero wala silang dahom nga bungguan sila kay tungod wala nakita sa driver. Oh, so ini ang area sir bukid na sir no kay Tidulugon. Cement highway man sir. Bali hindi maging sa bukid gid medyo highway ni sa kay main road na ni sa ang dalan. Yes, na Bombo Jerry, sa motong bugos nga pahayag ni Police Major LND Ribusquillo ang hepe sa Binilbagan Municipal Police Station. So, Bombo Jerry, no, medyo masubo-subo gid kay ti iniya ang driver ginabuhian sa kabuhi kaya sa pag ni Bombo Jerry sa pag-checkyer no sa kapulisan daw medyo madulom ang area kasubong man ti ang suga sini wala lang gid guro na diparahan sini sa driver man no nga may ginasundan ini siya Bombo Jerry nga duwa ka persona. Apang Bombo Jerry sa piyak naman diri no nga bahin duwa naman niya ka persona ang arestado matapos ini Bombo Jerry no nga makuhaan sa nga masobra 50,000 nga balor sa nga illegal nga droga kun shabu sa syudad sang Carlota. Arestado ini Bombo Jerry no ang 21 years old nga lalaki kag 20 years old nga babayi sa ginapatigayon nga drug bypass operation sang sa St. Paul, St. Can, Subdivision, Barangay 2, La Carlota City, kung sabihin Bombo Jerry, ini ang suspetsado, amo Sanday Jade Ramirez, 21 anyos, residente sang cruising Danau, ini Bombo Jerry, no? Sang Barangay Hagimet, kag Jeline Bailon, 20 years old, kag residente naman ini sang Masville, Barangay Cubay. So nakuha diri Bombo Jerry sa mga suspetsado ang anom ka sachet o kon mga pakete sa nga ginasuspetsuhan shabu nga mayara sa drug price nga 54,000 pesos Bombo Jerry. Subong ang mga suspetsado nga ginaresto Bombo Jerry yara na nakahunong sa La Carlota City Police Station for proper disposition kang magapangatubang sa paglapas nila no sa Republic Act number 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Bombo Jerry. So kamusta sa karon Bombo Liani ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? So Bombo Jerry sa subong gabi no madamo pa sa gyapon ang mga kauturan naton ang yari sa syudad sa Bacolod o kon sa mga dalanon no kag kung diin pa man nga mga establishment kag subong Bombo Jerry no medyo mabugnaw na ang huyop sa hangin kag ginabaw do ka paang ginagrabing init sa temprano pa no biskan alas 5:30 na Bombo Jerry ang butla ka adlaw grabe pa sa gyapon subong no ang aton nga tiyempo amo na mabugnaw-bugnawon kag subong ang nagabiyahe no damo pa sa gyapon mga jeepney drivers naton nga nagabiyahe subong man may nagalagaw-lagaw pa nga mga kauturan naton nga makita naton diri sa may dalanon kag sa iban nga area sa syudad sa Bacolod. Sige Bombo Liani, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jerry para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 7 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz kasubong man sa mga nagatutok sa ating Facebook Live no. Maayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ini inyo nangin kaupod Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow.
we pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
ko.